Suno sa Ebanghelyo ni San Mateo, antes si Jesus magkayab balangit, siya nagsiling sa iya mga gintuton-an. Ginhatag sa akon ang tanan nga gahom sa langit kag duta. Gani lakat kamo sa bug-os nga kalibutan, kag himua nga mga gintuton-an ko ang tanan nga katawhan. Kag bunyagin ninyo sila sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Kag tudloi sila nga tumanon ang tanan nga sugo ko sa inyo. Dumduma, kaupod ninyo ako sa tanan nga tion, tubtob sa katapusan sang panahon. Ang Katisismo sa Kahanginan Apostolate, kaupod sang Bombo Radio Iloilo, kag sang Haro Archdiocesan Commission on Social Communications. Ginadala sa inyo sang Haro Archdiocesan Commission on Evangelization and Catechesis. Ang programa kung sa diin ang catechesis hindi lamang pang classroom, kundi ang catechesis bisan sa diin nga lugar nga madangatan sang sini nga waragwagan. Ini ang Cat Radio. Ang katekista, kinahanglan sang sa ngalan sang Amay, ag sa Anak, ag sang Espiritu Santo. Amen. Balaan gid nga kasisidmon sa inyo nga tanan. Ako si Monsignor Excel NHN, nga nagatamyaw gid sa inyo sang mahidaiton kag bulawanon nga kagabihon para sa tagsa-tagsa sa inyo kag sa bug-os nga ninyo nga panimalay. Kag nagapasalamat kita nga ini nga pagwaragwag na patigayon bangod sang Haro Archdiocesan Commission on Catechesis nga ginapanguluhan ni Father R.J. Palmos, nga ginapatigayon man sang Commission on Social Communication nga ginapanguluhan ni Father Pao Kulada. Pasalamat man kita sa Katisismo sa Kahanginan kag sa Bombo Radio Iloilo. Kung anano manda ang imo ginaatubang subong nga palaligban o gamo sa imo pangabuhi o kinagamo sa imo pamilya, sa imo pag-asawahay, sa imo nga mag-ululutod, kung anano mada ang palaligban nga ginaatubang ninyo nga mag-ululutod, mag-amay, mag-iloy, mga problema sa inyo nga pangabuhi, sa imo pagtuon, sa imo ulubrahon, kung ano mada ang imo kagha nga ginaatubang subong. Kung ano mada ang krisi sa pangabuhi nga imo subong ginapasan. Kung ano mada nga nagatublag sa imo. Isa lang ang rason. O kulang sa paghigugma, o may depekto sa paghigugma, o wala sing paghigugma. Analisa bala sing maayo. Analisa sing maayo. Masiling, ang problema
bangod sa kaimulon, bangod sa balatian, bangod sa amon sitwasyon sosyal, bangod sa amon sa pangpolitika, bangod sa kaangtanan, sa amon barangay, sa amon kaingod, kung ano manda. Mabalik gihapon sa sinang gamot o kausa. Inang imo subong ginaatubang nga problema o palaligban. Bangod, wala sing gugma, may dipikto sa pagigugma o kulang sa pagigugma. Mga higugma ko, dumdumon naton nga ang tagsa katao ginhimo gintuga bangod sa gugma. Ibalikan naton ang ginsuguran sang tao. Paano may tao? Paano gintuga ang tao? Paano nabunag ang tao? Bangod sa paghigugma na Diyos nun. Bangod sa paghigugma sang mga nagahigugma sa aton. Gani, mga inigugma ko, kung gintuga, ginhimo kita, na tao kita, bangod sa gugma. Kung sayuron, ang hatag sa aton sang kalipayan, kahimpitan, kabugusan, kahulugan sang aton kabuhi. Amo ang pagigugma, nga kita makahigugma, kag kita higugmaon sa walay katubtuban. Gani, nagabalanse ini ang ginhalinan, ang gintunaan, bangod sa gugma. Apang, ang kaladtuan, ang kabangdanan, ang misyon, ang katapusan nga katuyuan, ang rason sang pagkabuhi sang tao, agud maghigugma siya sa walay katubtuban. Agud higugmaon siya sa walay katubtuban. Gani, mga inigugma ko, agud makumpleto, mapadalman naton ang pagtanaw, ang pagbinagbinag sang aton mga ginaatubang nga problema kag dibog sa pangabuhi. Kinahanglan balikan naton ang ginatunaan, ang ginhalinan sang tanan. Nga ang tagsa katao gintuga sang mahal nga Dios bangod sa gugma. Kag ang tagsa sa aton namunag bangod man sa paghigugma sang mahal nga Dios kag sang mga nagahigugma sa aton. Ang kausa, ang rason, ang kabilingan, gugma. Apang tanaw naton ang punta, ang puntarya. Kung nga nagakabuhi kita,
kun nga nagapadayon kita sa pagkabuhi. Agud, higugmaon kita sa walay katubtuban. Agud, maghigugma kita sa walay katubtuban. Agud, higugmaon kita sang mahal nga Dios. Sang Dios nga Amay, sang Dios nga Anak, kag sang Dios nga Espiritu Santo sa walay katubtuban. Agud, higugmaon kita sang mga nagahigugma sa aton sa walay katubtuban. Kag agud, kita mismo magahigugma sa mahal nga Dios sa walay katubtuban. Kag kita mismo magahigugma sang aton mga ginahigugma. Labi na gid sang aton mga panimalay sa walay katubtuban. Gani, balanse. Ang ginhalinan, ang gintunaan, bangod sa gugma. Kag ang katapusan nga puntarya, ang katapusan nga kaladtuan, bangod sa gugma. Karon, anano naman ang midyos, ang pamaagi, nga maangkon, nga matuman naton, mapamatud-an naton, ang aton katuyuan sa pagkabuhi nga magigugma. Ang midyos, ang pamaagi, amo ang paghigugma sang mahal nga Dios. Nga tumanggid ang paghigugma sang mahal nga Dios sa aton. Nga iya ginpadala ang iya bugto nga anak bangod sa paghigugma sa aton. Kag ining bugto nga anak sang mahal nga Dios nagpakatao. Kag ining bugto nga anak sang mahal nga Dios nangabuhi gintuman niya ang pagbulutan sa mahal nga Dios bangod sa gugma. Kag ining bugto nga anak sang mahal nga Dios naghalad sang iya bugos nga kabuhi nga tawanon tubtub sa kamatayon sa krus bangod sa gugma. Kag ang iya pagkabuhi bilang Dios, anak sang Dios, iya man ginahalad bangod sa gugma. Kag ini ginpakita niya sa iya pagtudlo sa aton sang dalan sang gugma. Kag iya ini ginpakita paagi sa iya kamatayon sa krus, sa iya sakrifisyo sa krus. Kag ini nga gugma iya man ginpakita kag ginapadayon nga ipakita paagi sa sakrifisyo sang misa, paagi sa Santa Eucharistia. Kita ninyo mga inigugma ko kung ano ang angot nga lohiko sunod sa pag-analisar, sunod sa aton panguna-una, eksakto nga paminsaron, eksakto nga isip. Bangod sa gugma, puntarya gugma, ang pamaagi, gugma nga Dios nun, gugma nga Kristohanon. Amo na mga inigugma ko, nga importante gid nga mahangpan naton ining pag-analisar sa gugma. Kay kung hindi, matingala ka lang nga nagaduhong ang isa ka tawo
daw nagapangabuhi kung sa mga baha sa mga tubig daw gapaanod lang nga wala sing kaulugan ang iya kabuhi. Tugod nakalimtan niya nga ang rason sa pagkabuhi bangod sa pagigugma. Bangod gintuga bangod sa paggugma kag para magigugma ang pamaagi agud magigugma. Ti gani mga hinigugma ko, kung mahangpan unabes nga mahangpan naton ining pag-analisar sang kabuhi nga bug-os ang tao, makita naton ang kahulugan nga hindi tagali masiparar ang Ginoo sa aton kabuhi. Hindi pwede nga wala sing Dios sa imo kabuhi personal. Hindi pwede nga wala sing Dios sa inyo nga pag-asawahay. Hindi pwede nga wala sing Dios sa imo pagtuon, sa imo pag-obra. Kay kinahanglan naton ang mahal nga Dios agud magpadayon sa pagtudlo sa aton sang dalan sang Kristohanon nga pagigugma. Agud magtudlo sa aton sing Kristohanon nga pamaagi sa pagigugma. Agud magtudlo sa aton sang Kristohanon nga pagigugma nga naupdan sang pagsakripisyo. Amo na mga inigugma ko ang kabangdanan nga kinahanglan agud nga mahangpan naton ining Kristohanon nga pagigugma. May isa ka elemento nga importante gid sa sining Kristohanon nga pagigugma nga wala sa gugma nga tawanon nga pangkalibutan. Nga ang gugma nga tawanon sakon dalok maiya-iyahon. Kita ninyo, makita ninyo bisan sa nagalantaw kita sa mga pamati naton sa aton mga politiko ga istorya sila sa Senado. Makita gid naton nga kung wala gali sing gugma nga Kristohanon, ang tao gali dalok sakon handa maghimo sang tanan, handa magbutig, handa magdaya, handa magbutang-butang, handa maghimo sang tanan nga pamaagi. Agud lamang nga maangkon ang dalok kag sakon kag maiya-iyahanon nga pagigugma. Amo na nga may ginatawag korupsyon, may pagkawatay, may pagdaya sa aton nga sa mga tao nga nagaalagad sa aton. Luwas lamang ang mga maayo. Sa siling ko, luwas lamang ang mga maayo kay may maayo man. Gani, kinahanglan tanda kita bisan sa aton relasyon personal, relasyon sa aton pamilya, bisan relasyon sa aton parokya, sa upod naton sa parokya. Madali masinghutan ang gugma nga
nga dalok nga maiayahon. Pero ano ang aton, paano naton masinghutan nga maiyaiyahon, nga dalok, nga sakon? Kay wala na sing ginatawag nga sense of sacrifice. Sa siling ko na, ginaliwat-liwat ko, may diferensya ang nagaantos kag naga-sakripisyo. Ang nagaantos iya, may ginapasaan ka nga libog, problema. Pero gakumod ka kontra sa buot mo. May rason ikaw nga dalok kag sakon. Gani, kung kaysa masling, ay makaluluoy ang nagasakripisyo. Wrong. Sala. Hindi makaluluoy ang nagasakripisyo. Ang makaluluoy ang nagaantos. Kay nga sa imo pag-antos, gakumod ka, kontra sa buot mo, ginahimo mo ang tanan, nga katuntuhan, nga pagdaya. Gaantos ka. Pero, kung ina nga mga pag-antos, kag kasakit, balatian, kagha, problema mo, ginahalad mo sa Dios, ginahalad mo, bangod sa gugma nga Kristohanon. Ina mangin sakrifisyo, balaan nga buhat, sakrifasyo, sacred make, balaan nga buhat. Gani ang sakripisyo, nga matutod ginpakita gid ni Kristo sa aton paagi sa iya pagpasan sa krus nga iya ginhalad. Ang dua iya kamakawat, nagantos sila. Wala sila nagsakripisyo. Kontra, nagakumod sila. Apang si Kristo lamang sa tatlo ang nagsakripisyo. Tungod ginpasaan niya ang krus. Bangod sa gugma, kag iya ginhalad bangod sa gugma. Among man ina ang matsakripisyo sa misa. Si Kristo ang mataas nga pari. Ikaw, pari, bangod sa pagbunyag sa imo. Ako, pari, kami pari, bangod sa pag-orden. Pero, ihalad naton ang sakrifisyo sa misa bangod sa gugma. Gugma sa Dios, gugma sa aton panimalay, gugma sa aton isig katao. Ti amo ini, mga ini gugma ko, nga agod magdihon kita sang Kristohanon nga katilingban. Importante gid nga ang aton paghigugma nga Kristohanon naupdan sang paghigugma sang sakripisyo nga Kristohanon. Nga ang ginahambal ko ni kay labi na gid sa aton parokya sa imo pag-alagad sa youth ministry bilang pamatanon, sa imo nga pag-alagad bilang katikista, gatudlo kasing katikisis, sa imo pag-alagad bilang sakristan ikaw, nagaserbisyo ikaw sa misa, nagkatapo ikaw sang kuro, ikaw nagatinguha nga mangin instrumento ikaw sa pagdihon sang Kristohanon nga katilingban,
sa imo duog, sa imo pamilya, sa imo ginaobrahan, sa imo ginaeskwelahan. Importante gid ang Kristohanon nga paghigugma. Kag ano ang importante gid nga elemento sang Kristohanon nga paghigugma? Ang elemento amo ang Kristohanon nga pagsakripisyo, nga ihalad ang imo pag-alagad, ihalad ang tanan bangod sa gugma nga Dios nun, gugma sa aton panimalay, gugma sa aton isigkataw. Kung wala ini nga elemento, kabudlay sang pangabuhi. Kabudlay gid kay magabalik kita sa ginsuguran sang tanan, gugma sa aton destinasyon, kahulugan, puntarya sa kabuhi, gugma, kag magabalik man kita sa Diyos ni Kristo, pamaagi nga Kristohanon, gugma nga Kristohanon, nga naupdan sing Kristohanon nga pagsakripisyo. Kita ninyo, mga inigugma ko, amo ini ang rason kung nga importante gid ini nga pagpaminsan nga ang tanan nga aton ginahimo himuon naton nga may paghigugma sa mahal nga Dios, paghigugma sa aton panimalay, paghigugma sa aton isigkataw. Kita ninyo, mga inigugma ko, amo na ang angot, bisan ang mga sakramento, tanan-tanan nga sakramento, ang 7 ka sakramento, tanan-tanan, bangod sa gugma nga Kristohanon, bangod sang sakripisyo nga Kristohanon. Amo man na ang tanan nga mga ministro o ministrare sa Latin, pag-alagad, tanan nga pag-alagad sa parokya. Kung anano man do ang imo ginaintrahan nga organisasyon. Mother butlers, koro, pamatanon, katikista ikaw, inang miyembro ikaw sang Paris Pastoral Council, Paris Apostolic Council, Paris Finance Council, mga youth, Paris Youth Ministry, kung ano man da. Tandai. Labi na gid kung ikaw nag-aalagad kag nagpangit gusto ka may miyembro nga aktibo, idihon mo, tudloan mo sang paghigugma nga Kristohanon nga nabase sa Kristohanon nga paghigugma. Ti mabalik yapon sa pamilya. Mabalik yapon sa pamilya nga amo ang sadsaran sang tanan nga Kristohanon nga katilingban. Ang pamilya, ang sadsaran sang parokya, ang pamilya, ang una nga bulutuan, ang primero nga seminaryo. Ang pamilya, ang ginahalinangin sang aton pagpangabuhi bilang base sa aton pagpangabuhi nga sibil, pangabuhi nga reliyoso,
pangabuhi sa aton komunidad, barangay, kabanwahanan, pamilya, bilang ang primero gid nga pagginatudloan sang katekismo. Oo, mga inigugma ko. Tudloigid sing paghigugma nga Kristohanon, paghigugma nga may Kristohanon nga pagsakripisyo. Amoy nagapangamuyo gid bala ko mo. Kung kisa nakita ko na ang mga seminarista sa seminaryo, nakita ko gahalampang sila, lain-lain nga mga subjects, siguro natudloan sila sa mga in English, ginatudloan sila sang Pilipino, ginatudloan sila sang filosofiya, ginatudloan sila sang maayo nga pamatasan. Bahaga pangamuyo gid ko. Kabay pa. Nga kung anano man da ang ilagi na tunan sa kabilugan bilang tao, nga ibalik gihapon nga ang tagsa ka seminarista nga luyag magpari nga arangit sa kalibuturan sang ila kasing-kasing kag pagkatao, nga manuto sila maghigugma, manuto sila magsakripisyo, nga ihalad nila ang tanan nga kabudlay nga may paghigugma, kag palanggaon nila ang sakripisyo sa misa. Oo, kanami gida kung alam sila sa mga kaalam nga pangkalibutanon. Kaalam sang libro kag siyensya kag mga moderno nga mga teknolohiya. Pero mabalik gihapon sa kahulugan nga ini nga mga seminarista magapari sa uli kag magamangin maayo lang sila nga pari kung kila nakapanuto sinang fundamental nga katisismo sang paghigugma nga Dios no, katisismo nga sang Kristohanon nga pagsakripisyo, katisismo nga ang ila bugos nga pagkabuy sa seminaryo halin sa pagsugod asa sa punta nga sa pila ka adlaw mangin pari sila nga magauna sila sa paghalad sang sakripisyo sa misa, kag kung hindi man sila magpari sa uli magabalik sila sa ila pamilya kag ulubrahan nga ara gihapon inang katapusan nga panguna-una nga pagpanundong. Gintuga sila bangod sa gugma nga Dios nun. Gintuga sila para sa gugma nga Dios nun. Kag ginatagan sila sang midyos nga pamatud-an nila initanan bangod sang pagigugma nga Dios nun. Gani mga inigugma ko, balikan naton ang ginhambal ko primero. Kung ano man da ang imo libog, problema, krisis, ginatubang, kasakit, pagkagpag-antos, ang kausa kaginalinan, tungod, wala sing gugma, kulang sa pagigugma, o may depekto sa pagigugma nga Kristohanon. Kag ang medyo sini amo ang gugma nga Kristohanon nga nasandig sa sakripisyo
nga Kristohanon, pag-antos, bugos nga kabuhi, nga ginahalad sa Dios bilang sakripisyo bangod sa gugma nga Kristohanon. Mga inigugma ko, ako si Monsignor Excel N.H.N. nga nagatamiyaw sa inyo sang bilidhon bulawanon nga kasisidmon. Salamat sa aton nga kay Father R.J. sa Komisyon sang Katisismo, Evangelisasyon. Salamat sa Komisyon Social Communication. Salamat sa aton nga Bumbo Radio. Salamat sa Katisismo sa Kahanginan. Ang katekista, kinahanglan sang banwa sa pagpalaplag sang balita, mayong balita sang ginuta. Ang katekista dapat tulara, katinguha sang matuloy